Pwedeng hindi babasagin pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko.
Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita.
When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nanginigil. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth
and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa naman ka maayo kag mahidaiton nga adlaw sa tanan nga tagpalamati sining aton programa sa aton pagpamalantong sang pulong sang Dios paagi sa pagbukas sang aton huna-huna kag balatyagon sa pagbaton sini nga may pagtuo, paglaom kag paghigugma. O Ginoo, nagasalig ako sa imo mapinadayunon nga gugma kag magakalipay ako kay luwason mo ako. Magaamba ako sa Ginoo kay sa gihapon maayo siya sa akon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, mahigugmaon kag maluluyon, ikaw ang kabakod kag salandigan sang kristyanong pamilya. Hindi mo igtugot nga bulagon sang tawo ang imo ginhugpong sa balaan nga sakramento sang kasal. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 1, tubtub 12. Si Jesus naghalin didto kag nagkadto sa kadutaan sang Hudiya, sa tabok sang Jordan. May madamo nga mga tao nga nagtililipon liwat sa iya, kag nagpanudlo siya sa ila, suno sa iya kinabatasan. Nagpalapit ang pila ka mga Pariseo nga nagpamangkot sa iya, agud tilawan siya. Tugot bala sa kasuguan nga ang lalaki, magbulag sa iya asawa? Ginpamangkot niya sila. Ano ba ang ginsugo ni Moises sa inyo? Nagsabat sila. Gintugtan ni Moises ang bana nga magsulat sang papeles, sang pagbulagay, kag dayon, magpahalin sang iya asawa. Apang si Jesus nagsiling sa ila, bangod sa katig-as ang inyo tagipusoon, ginsulat ni Moises ining sugo para sa inyo. Apang ginsuguran sang pagtugas ang kalibutan, ang Diyos naghimo sa ila nga lalaki kag babayi. Tungod sini, ang lalaki magabiya sa iya amay, kag iloy, kag magaupod sa iya asawa. Kag ang duha maging isa, hindi na sila duha, kundi isa. Gani dili pagbulagon sang tawo ang ginhiusa sang Dios. Sang dito na sila sa balay, ginpamangko siya liwat sang iya mga gintutunan na hanungod sini. Nagsiling siya sa ila, ang lalaki magabulag sa iya asawa kag magpangasawa sang iban, nagapangin babayi batok sa iya asawa. Kung ang babayi magbulag sa iya bana, kag magpamana sang iban, siya nagapangin lalaki. Si Jesus sa aton Ebanghelyo ang nagapanghikot sa kabuhi sang mag-asawa. Nagsiling siya, hindi na sila duha, kundi isa. Gani, hindi dapat bulagon sang tawo ang ginhiusa sang Diyos. Mga pinalangga ko nga mga abyan, si Reverend Father Ricon Dagunan, halin sa Diocese sang Kabangkalan, ang magaupod sa aton sa pagpadalong pagyed sang mensahe sang Ebanghelyo karon nga adlaw. Maayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Ricon. Maayong aga sa imo, Sister Ninya, kag sa mga tagpalamati sang sininga istasyon. Sa sininga Ebanghelyo, aton nabatian nga ginadakop-dakop sa mga Pariseo kag manunudlo sa kasuguan si Jesus sang iya paglantaw sang pagbulagay dira sa pag-asawahay. Ginpanomdom sila ni Jesus sang kasulatan sa libro sang Heneses.
nga sang pagtuga sang Dios sang kalibutan kag sang pagtuga niya sang tao, yara na sa plano niya nga dapat kita may kaangtanan sa isa kag isa. Mga utod, may ikasarang kita sa pagpakig-angot kag pagsulod sa isa ka kasugtanan o kung ginatawag naton nga covenant relationship. Hindi ini mando ni Jesus, kabahin ini sang aton kinaugali nga tawhanon. Kay gintuga kita para magpakig-angot sa isa kag isa, hindi sa paggulagay kag pag-ilinaway. We are created to relate and not to separate. May labot kita sa isa kag isa. Wala sing rason nga ipahilayo naton ang aton kaugalingon sa aton nga isig ka tawo. Sa Ebanghelyo ginpamangkot pagid sang mga Fariseyo kag manunudlo sang kasuguan si Jesus. Nga si Moises alagad sa sang Dios, nagtugot nga ang bana maghimo lang sing papeles sa pagbulagay kag pwede na niya mabayaan ang iyang asawa. Pero si Jesus nagsabat sa ila, siling ni Jesus ini tungod sang katig-a sang ulo sang mga tao kag mahimo sang mga tagipusoon nga tama kalayo na sa Ginoo. Kun matig-a kita sing tagipusoon, ginatugutan naton ang aton kaugalingon nga magmaiyaiyahon. Ang pagkamaiyaiyahon ukon kadalok amo ang nagapatay sang tagsa ka relasyon, ilabi na gidira sa pag-asawahay. Ang intention sang Dios sa pagtuga sang lalaki kag babayi nga magigugmaanay sila. Kay dira sa pagigugmaanay ara ang pagkatampad kag wala sa lugar ang pagbulagay. Amo na gani Sister Ninya nga kung ako mag-interview sa mga kalaslon nga may tuyo nga magpakasal, pamangkot o gina sila kung bala ang ilang relationship pagigugma ang foundation. Kay kung hindi matuod nga pagigugma ang foundation sang ilang relationship kag magsulod pagid sila sa pag-asawahay, di base ina nga pag-asawahay hindi mag-workout. Kay base ang isa ka partner ang iya ginalantaw kung wala sa pagigugma ang iya lang kaugalingon nga kaayuhan. Kay sa pagigugma dapat ang imo ginalantaw ang kaayuhan sang imo nga ginahigugma. Sa nasiling ko na, gintuga kita sang Dios, hindi lang agod nga magmaiyaiyahon o kung agod hindi manginsakon o kung dalok, gintuga kita para sa pagigugmaanay. Kabay pa nga maghari ang pagigugma sa aton kaangtanan sa isa kag isa, ilabi na gidira sa pag-asawahay. Kag aton man ipangamuyo ang mga mag-asawa nga nag-struggle sa ilang mga relationships subong, kabay pa nga ibalik nila ang matuod-tuod nga pagigugmaanay nila. Kay dira lamang sa pagigugmaanay, yara ang katampad, kag ang pagbulagay wala gid sang lugar para sa ila. Madalom kag matahom gid ang imo sharing, Father Ricon, kag salamat gid sa imo mensahe sa amon. Kabay nga makabulig gid ini sa aton mga maukod nga mga tagpalamati sa sini nga programa, ilabi na gid sa pagpabakod sang relasyon sa mga mag-asawa sa ila man nga ginsumpaan sa isa kag isa sa atubangan sang Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninya Lurilia
Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo